linya, attorney, may gabi si mo, sir. Mayong gabi, aksyonar kag sa tanan nga pagpalamate. Salamat gid sa time. Tisiling ko nakibot ko ang ligad nga adlaw nag-press con. Terorista na si Teves upod sa uton niya kang iban pagin nga mga individual plus nga ti ang anti money laundering council nag-freeze pagin sa ila sini nga mga propiedad. Anong imo personal nga paglantaw sini, attorney? Well, kung madumduman naton do nagligad pagid man gina-mention permi isang secretary isang DOJ, Okay. Department of Justice nga ang pag-designate sa kay Congressman Teves as a terrorist is their option, no? Mhm. Independent with the criminal charges nga ginahikot nila kag gin-file. So, kay nakita nila mo, sang gipamangkot sang media kung paano na, kung may warrant of arrest na lin sa korte, DOTIC mapuli na di siya, no? Aha. So, ginadmit man ni DOJ Secretary nga, of course, in the assurance, no? May warrant ikaw or mailan na kung may mga extradition treaty kita sa nasyon kung diin makitaan ang isa ka akusado, pwede siya mapadakop kag i-extradite balik na rin, no? So, but of course, nakita mo nilang kabudlayan because gapreparar man siyempre isa no? May mga lawyers man siya. Aha. So, he will not be staying in a place nga may extradition treaty. Now, ining option nila is the designation as a terrorist. No? Damo ni siya effect kung ma-designate ikaw. Okay. First, may authority right away ang Anti-Money Laundering Council nga mag-freeze ang imong asset. No? Mhm. But that is within the period of, I think, 20 days. Then, applyan siya nimo kung needed nga extend sa Court of Appeals for another 6 months. To the point nga later on, kung mapamatud-an gid nga inang mga funds mo ginagamit sa isa ka mga, mga terrorist activities, Aha. may mga posible na nga may mga forfeiture, no? Civil forfeiture, which is kung kwaon sa gobyerno, kagi, i-forfeit, no? Kwaon sa isa ka terorista. So, ina nga pananaw natin, daw option na ginman nila since the start. Because kung terorista ka, kabalo makita nga may mga cooperation sa mga, mga member nations nga nagabuligay, kumbaga may ara sa kasugtanan nga kung terrorism, that is the enemy sang member states. Okay. So pwede makabuligay, no? Pwede ma-arrest or whatever na pwede nga ma-defeat ang activities ng isa ka terorista. But of course, kung nataon natin ang designation kay Congressman Teves as a terrorist, daw gina-relate nila sa activity na nagkalatabo o incident sa Negros Oriental. Okay? Nga because of the activity sa mga Teves, kuno nagatanom sila sa fear, no, sa community, so on and so forth. So muna ginabasihan nila. But of course, that will be challenged, mano. Okay. May man kita ginatawag sina nga, of course, ang designation is subject man na i-challenge siyempre sang i-challenge man sang kung sino da ang gin-designate. In fact, may mga cases na before. Kung madumduman natin, may mga community leaders na I think gin-designate as a terrorist or accomplice sang terrorist group no gina-relate abi sa New People's Army. Later on, I think na-reverse ang Court of Appeals, no? Kag nabawi ang designation. So, may mga remedy no? That is not a permanent action. Okay. Kung pag-designate sa imo because di mo nang gilambal naton, may remedy nga paghimuon sang kung sino man dara ginimo. Ang sakit-sakit lang diri kay while nga gina-challenge mo na ang designation sa imo, ang mga remedy dara sang gobyerno pwede na nilang himo, no? One thing is the freezing of assets. Okay. Na hindi mo na magamit. Kag hindi ka na pwede because if you're already designated as a terrorist, wala sang ibang nga institusyon nga
transaction sa imo because even ang law na tong gambal nga kung any mga banking institutions or any nga mga opisina dira hindi pwede ka transact business sa imo kay base madalahig ka sila, no? Uy. So in short daw gin create ang sitwasyon nga daw may arkis ka ba? No, nga daw hindi ka to kapalapit kag syempre iban makulbaan man action RTA nga mag transaction sa imo. Okay. Because nga gin deklarar ka ng terorista ka. So damo ang pwede may imo dara, no? May mga of course the party na pwede ka request na nga mga hold departure orders nimo. Pwede na ma-freeze ang mga funds and properties nimo, pati mga negosyo mo dara nga ginadudahan nga ginagamit mo abi ang kwarta dira so sa pag-traffic o pag-support sa mga terrorist activity, so on and so forth. So madamo nga epekto sa designated person kay kung ang Pilipinas with other member nations nga may, let's say, may mga treaty about terrorism, may ginatawag kita nga mga extraterritorial application, pwede na dito magamit, no? Even ang isa ka Pilipino binagin designate abroad, no? So pwede na to sila ka pangayo sang assistance, no? Kay of course ang once ka commit ka terrorism ko, no, pwede na siya ma-designate ka whether diri mo ni gina-commit or outside, no? Okay. O kung sige ka pa kuno pagwaon binila karon nga sige ka pa finance, no, sa mga activities diri sa Pilipinas, so pwede gyapon ma-connect, no? But of course, ang pag-designate sa imo will also be a legal challenge because tandaan naton magamba ka gani terorista ikaw, may mga elements na iya ang layin naton nga dapat mag-concur, no? Pati of course magambal ka ano nga mga acts abi nga na-relate sa iya. Kay I think ang isa nga na-relate man lang sa iya mo tong act of violence abi, no? Sa palibot nga because ang ila kuno gagwa nga nagaso sila, nagatanom sila widespread na fear, no, sa palibot. So isa ina nga ginagamit sa ila gina-intimidate nila ang general public, okay? Naga-create sila atmosphere or minsan isang kakulba, no? So mga amo na ang ground nga I think inside. Although nga kung makita nato ng resolution number 43, hindi magid amo na ka exhaustive, no? Nga pero of course may mga minutes, no? Ang ila resolution nga gin tawag ni what they call this nga ila gin basihan nga nadala diri ang pamilya ni Teves. Gin-include of course atong mga involved kuno alleged nga mga kumatandaan nato naging testigos kag nagrecant. So ginupod sila as part sang terrorist group, no? Gin-include man of course si former governor Friday Teves. Kay I think ginatanaw nila nga ining tanan acted in conspiracy upod sa planning. Kadumdum kami gina-justify sila nga may mga training, may preparation, di ba? Before nga natabo ang particularly atong Sampamplo na massacre, no? So I think dira nila gin connect, no, ini ang pag-designate sining mga tawo, no? Kay even ang conspiracy is part sini, no, is also one single offense. Kaya hindi ikaw actually nga nag-participate o nagkapot armas o namahog. Alas 7:29 na si Attorney Cesar Viloria Jr. ang inyo sininga ginapamatian. Action firing line. Ginalantaw ko sa Facebook ni Congressman Teves kung anong hirit ni after sini sang designation sa iya, no? Attorney, sorry kid, ito ang linya nato. You were saying kay na?
Yes, amo na gin include ini pati si former Governor Teves Aha. on the ground of conspiracy, no? To Mm-hmm. commit terrorism. So gin-establish nila atong mga complaints, cases, reports of violence. Kadumdum ka to ang may planning stage kuno dito sa sulod sang property sang korporasyon nga ang naga-manage as president si former Governor Teves. So gin connect na nila na there is a conspiracy. Okay? So that's why probably amo na nga tawag sini gin-include na, no? Gin-include na siya sining designation. But of course, kung ibalik naton ang mga previous nga mga interviews sa DOJ, ang proceedings dito sa Senado, sa mga public hearing, wala magid honestly, personally, wala magid direct, no, nga makambal kita nga ginatudlo gid si former Governor Teves, except that qualify nga gingamit, no, ang company or corporate properties ginsagod ining mga hardmen, mga hitmen under sa iya control na as president. So ginatanaw dira kay tandaan nato, even ang may term lang ginagamit kung why ka man nangamot, why ka man nagambal, pero kung provide ka, let's say, terms na material support, for example, no? Ginapa-star mo sa balay nimo, no? Oh, di ba? May ang imo property ginagamit as facilities or safe houses. Tapos may kakadiscoveryan dira, kadumdum ka may na-recover nga mga high-powered firearms. So I think ang pag-designate sa ila already started way back sa mga pag-file sa mga cases, no? Samtang nag-build up kaso ang DOJ kapag file sang kaso to nga mga multiple murders, I think na established na nila, no, from the start nga do mo nang tuyo nga magkalatabo kay tapos may kwam pa na no, pag mapamatud-an ikaw, for example nga of course liable ikaw sa terrorism under this law, di pwede may mga accessory penalty na, no? Pwede ka makakasda sa trabaho, dismissal sa service, may mga absolute and perpetual disqualification to hold any public office. That's why ang Committee on Ethics sang Kongreso, sang House, is in a quandary. Kay do gusto man nila magpapil, no? Gusto man nila nga daw butangan siguro finality. Kahit tanda natin, suspension lang, no? Ang ginhatag nila daw another 6 months. So with this development, ang pamangkot nila, can they now use this designation as a basis? Sila mismo gambal nga daw natun-anta nila. But legally speaking, until such time that the person is finally convicted of violating ang law or Anti-Terrorism Act of I think 2020 as amended, hindi wala ka pa basihan kay ang ambal sang law, ang qualifying na term sang law is dapat guilty ka na. You will be found guilty. But silingon nag-agi na scrutiny sa korte, nag-trial, kada pa matudaan nga guilty ka na. So without being guilty sa sining lay o akusasyon simo, I don't think magamit na nila. Except that I think they will remain with the basis nga wala siya kapakita. Diba? Ang absence niya, ang prolonged absences niya, although gina-challenge man na ni Congressman Teves kag lawyer nga ang primary ang consideration is protection sa life mo. Diba? Gambal sila why would I put my life in danger? No, kag may ara man other means nga maka-appear ako, may mga online man, no? So amo na ang mga dilemma. And then of course, if you are already designated, no, dali na ni, no, do may permission na sila magpinagusto dai, no, nga mang surveillance, no, mangukay tanan nga anything that is connected sa sining designated person, pwede nila mambal sila nga ti kwanta na ni
no, under na ni sa monitoring naton, pating iya pagtawag kung sinong pwede niya tawgan. So pwede sila ka-request sa korte for additional remedy, no? Aha. Para i-make sure nila nga i-grant sa Court of Appeals, no? Maprolong ang, of course they will produce additional evidence because nambalta na a while ago nga ining mga authority nga ginatag sa AMLAC may period ina, no, that will expire, ma-extend la na unless nga gin-extend sa Court of Appeals. So amo na gani kung mangayo ikaw sa mga authorization sa korte, so may period na siya, but you have to prove, no, na ang extension mo is, may basihan o justified. Pamatud-an nimo nga ining ginapangayo mo sa korte is makabulig sa kausa sa gobyerno. Otherwise, if you fall short sa requirements man niya sang laity, amo nang ginambal naton, there is a good chance nga ang designation madula, na. Yes. Kaya number one, ang subong niya ang sa kaso ni Congressman Teves is kulang taon na to na kuan lang tanan ng circumstantial na. Wala pa na test ang accuracy sang allegation, di ba na? Wala sang clear and direct na ebidensya na nagsugo gid siya. Okay? So kung lang taon naton ang ginbasihan sang designation, amo na to, no, ang ginfile nga kaso, pero wala pa na test ang authenticity, genuineness sa mga dokumento, kag of course accuracy sang allegation batok sa iya. So dako gyapon nga legal challenge ni ang kuan lang sa gobyerno siguro para mapilitan nga mapadakop siya or para magpuli gid siya. I see. Sundon tayo ni Sir, ano po yung maging-open yapon ang line mo if in case nga may ara sang mga development nini nga nagakinanglan sang imo expertise, attorney? Yes, thank you. Matuon-tuon man ta update sa mga development. Why? Because if this will be a precedent, nga kung ako sarong ka lang, wala pa na test ang ang claim batok sa imo, anybody can be designated as a terrorist. Correct. At the whims and caprice of of the national government, which is very dangerous and affront to human rights. So walang tayan ini action art. Thank you very much, sir. Salamat. Salamat. Good night. Action firing line.